COVID-19 vaccination ginpatigayon subong nga adlaw. Lokal nga panguluhan nagtanyag sang libre nga transportasyon para sa mga residente kag indi residente sang syudad. Wala untatang pagpatigayon sang vaccine rollout sa syudad sang Iloilo. Gani nagtanyag ang lokal nga panguluhan kaupod ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kag Ceres Bus Liner sang libre sakay gikan kag padulong sa nagkalain-lain nga lugar sa isla sang Panay. Tinutuyo sang lokal nga panguluhan nga mahatagan sang libre nga transportasyon ang mga luyag mag-walk-in nga mga residente kag indi residente sang syudad padulong sa duha ka mga mega vaccination site sa Iloilo City. Ginatagman sang lokal nga panguluhan nga ang libre sakay ang nakaschedule subungid lang mga adlaw Oktubre 22. Sa Facebook page sang alkalde, ginpasalamatan sini ang kooperasyon kag serbisyo nga ginhatag sang LTFRB kag Ceres Bus Liner para sa syudad. Samtang, padayon sa gihapon nga nagawlat si Mayor Treñas sang go signal gikan sa IATF para sa paghatag sang COVID-19 vaccine booster shot sa mga medical frontliner, pamilya sini, senior citizen kag person with comorbidities. Nagalao man ang alkalde nga maaprobahan na ang vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Kahapon nga adlaw nakarecord ang Iloilo City Government sang 1,855 ka mga Ilonggo nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine. 1,278 gikan sa mga megasite kag 577 gikan sa community-based vac-site. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government ginkilala sang Pag-ibig Fund bilang top employer sa bugos nga Visayas. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang mga kadalagan kag pagkilala nga nabaton sang syudad sang Iloilo, ilabi na sa ngalan sang pagpanghimanwa. Sini nga tuig madamo nga mapasidungog ang iya na baton bangod sa kooperasyon sa mga Ilonggo. Ginkilala sang Pag-ibig Fund ang Iloilo City Government bilang top employer sa bugos nga Visayas bangod sa mga maayo nga benepisyo nga ginhatag sa mga empleyado kaangay na lang sang savings program kag affordable home finances. Magluwas diri, nakabaton man ang lokal nga panguluhan sang pasidungog gikan sa Bureau of Local Government Finance bilang isa sa mga LGU nga may best practices in local fiscal management. Sang Mayo 5 sini nga tuig, ginkilala man ang syudad sang Iloilo bilang isa sa mga highly urbanized city. Nakabaton man si Mayor Treñas sang token of appreciation gikan sa LPU Kids Bike Community bilang pagpasalamat sa pagpatahom sang bike lane sa syudad. Nangin dinapit man nga humalambal si Mayor Jerry Treñas sa ginhiwat nga Institute for Solidarity in Asia. Diri ginpatpat sang alkalde ang iya mga programa nga gintiguluhan wheels nga nagasentro sa welfare, health and sanitation, education, environmental management, livelihood kag sustainability programs para sa syudad. Sang Setyembre 29, nakabaton man ang alkalde sang plaque of recognition bilang regional winner sa Presidential Lingkod Bayan Award. Ini ang ginkilala bilang isa ka outstanding government worker sang Civil Service Commission Region 6. Samtang nalakip man sa 22 ka mga finalist ang Iloilo City Government sa Galing Pook Award nga ginpatigayon sa Oktubre 20. Nagapadayon ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mahatagan ang mga Ilonggo sang tampad kag sinsero nga serbisyo kadungan sa pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.